Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Matapos mag-viral ang video sang fried chicken niya ginaulod, Bacolod City Mayor Abby Benitez nagtukod siyang enforcement unit para mag-regulate sa mga ambulant vendors o kung mga nagalibod sa pagkaon sa Bacolod. Yan ang report ni Nico Delfin. Hindi dapat exempted bisan ang mga ambulant vendors o kung ang mga nagalibod kag nagabaligya sang pagkaon. Suno kay Mayor Albi Benitez, dapat man sila nga ma-regulate kag magkuha sa mga requirement kasubong sa mga negosyo nga nagabaligya sang pagkaon sa publiko. Tanan nga mga ambulant vendors, tanan nga mga street vendors, tanan that will have to comply with the requirement. And on top of that, we should make sure that the enforcement team is in place. Ini kasunod sa nag-viral nga video kundi in tayan lang makaon sing estudyante ang ginaulod na nga fried chicken nga nabakal sing Iloy sa Guasang Libertad Public Market. Ginmando ni Benitez sa City Legal Office nga magtukod sa enforcement unit nga among maga-monitor sa mga ambulant vendors sa syudad. Tanan ka ambulant vendors must now register. Since they are dealing with food, since they are selling items that are consumed by the general public, kinahanglan may ara sila sa regulation as far as food business is concerned. So they are not exempt. Naggayo man ang alkalde kay Councilor Celia Flor, ang chairperson sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nga magtukod sang ordinansa nga maga-regulate sa tanan nga mga ambulant vendors. It cannot just be illegal na. Nason pulit sila, by next day, balik sila. There has to be some sort of commensurate penalty para Nagapating alkalde nga pinaagi sa ordinansa sarang man maplastar sa mga nagakaangay nga lugar ang mga ambulant vendors agod hindi man sila makaapekto sa lakat sang trapiko sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.